76 ka mga private school sa Western Visayas nag-untat ang operasyon bangod sa manubo nga numero sang enrollees. Ining gitutukan ni John Sala. Madugay na nga handom sang manunudlo nga si Anna magpatukod sang iya kaugalingon nga eskwelahan. Gani daw nangin dream come true para sa iyang pagbukas sang iya eskwelahan nga Brentfield diri sa banwa sang Zaraga, Iloilo sa tong 2018. Nagsugod dinhi sa pulo ka mga estudyante hasta nga nagdamo pagid. Apang tuig 2020 kasunod sang krisis sa ikaayong lawas dala sang pandemya, ang dream come true ni Teacher Ann ang nangin bangungot bangod sa tuman kanubo nga enrollees. Kag subong nga school year 2022-2023, kinahanglan sini nga mag-temporary close. Nag-decide kami nga temporary close for a while kay nang daw hindi gid naman ma-cope up ang expenses due to number of students na enrolled. Gabudlay gid kay gin try mo gid ini nga i-survive before sang pandemic pero you have to let go. Bangod sa iya passion sa pagtudlo, ginhimo na lang sini nga tutorial center ang iya eskwelahan. Sa sulod naman sang pulo ka tuig, ginakabig ni Sir Mel's Nazareth Institute Development and Training Foundation Incorporated bilang second home. Apang wala ini maguna-huna nga bangod sa pandemya, manirado ang buluthuan nga kapinduwa ka dekada na nga natukod diri sa barangay Sumag, Bacolod City. Sang Abril, formal na ini nga nanirado. I thank you all for the privilege and opportunities to meet you and teach my former students together with their parents. And always remember that once a Nazarethian will always be a Nazarethian. Sa karon nahimo na ining isa ka retreat house, pila ka mga ginikanan ang nagabalik-balik pa agud magkuha sang file sang ila kabataan. Wala untat. Kisaga tawag sa telepono, hindi man naman masabat kiti lain ng opisina tao mo dara sa sulod, hindi way makamida yabi. Pero kisa sila man ka sabat sang tawag nga hindi na ni eskwelahan kay gipasira kay tungod nga pandemic. Sa pagpanirado sang buluthuan, nakaapekto man ini sa income sa mga tricycle driver nga nagasugat dulong sadto sa mga estudyante. Ati siyempre kay subong way na gito way na tao mo. Te kung siya dala na sa may Memorial Park may magwa dati amo na ko makuha mo galang kiti laka-laka man. Pila lang ini sa 76 tanan ka mga private school sa Western Visayas nga naguntat ang operasyon. Pinakamadamo ang nag-close nga private school sa Schools Division of Iloilo nga may pulo. SDO Silay City, Kimaras kag Antique nga may tagsyam ka mga bulutuan. Pito naman sa SDO Capiz kag Negros Occidental. Anom sa Aklan kag Bacolod, 4 sa San Carlos City, 3 sa Pasig City, 2 sa Sagay City, tig-isa naman sa Bago City, Cadiz City, Cabancanan City kag Iloilo City. Sa 76 ka mga bulutuan, 59 ang temporary closed, samtang 17 naman ang permanently closed. Nakita na naton nga ang main sini nila nga bread and butter sa aton sa mga private schools is the learners naton nga naga-enroll sa ila. It's because tungod nga ti manubo ang enrollments nila, so it's going to be a financial constraint sa parts ng operations sa aton sa mga school. So hindi na sila financially sound ang ilang operation. So they opt either to temporary or permanently closed. Nagalaom naman ang Department of Education 6 na gilayon man nga makabalik sa pag-operate ang mga nasambit nga bulutuan. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.